Sa number 4, hungod ang pagpatukod sa car wash sa dalan sa punong barangay, suno sa City Legal Office. Hindi resulta sa kapabayaan, kundi hungod ang pagbutang sa vendo car wash. Ini ang panindugan ni Bacolod City Legal Officer Attorney Carol Joseph Chu matapos nila nga ginpasakaan sa kaso si Barangay 16 Punong Barangay Jason Ligaya magkantanin sa pagpatukod sini sa vendo car wash sa Palangka Road. Suno kay Chu, hindi pwede ang pagpatindog sang among structure sa dalan bangod kun may magpa-car wash diri naga-obstruct ini sa tunga sang dalan. Damlag pa nagpahayag man si Ligaya nga handa siya nga kakaso ng obstruction sa dalan. Apang suno kay Chu, hasta sa karon wala pa ini makakas bisan pa sa makapila naman nga notice. Sang Hulyo 13 sang kinaligdan nga tuig ginpang kaka